Mga ka-K5, sa likod naton ginapatigayon ang inventaryo sang kapulisan toy diri sa ginakasan nila nga drug by bus operation nga na-recover na naman ang binulto-bulto nga illegal nga droga sa paginakop sang isa ka LGBTQ member. Dakop ay isa ka miyembro sang LGBTQ sa ginpatigayon nga drug by bus operation sang Station Drug Enforcement Team sang La Paz Police Station sa Barangay Nabitasan, La Paz, Iloilo City. Alas 11:20 sang gabi Pebrero 21, 2024. Ang arestado amo si Leo Anthony Choi, 27 anyos, residente sa Barangay Bacau, Mandurriao, Iloilo City. Nabaklan ng arestado sa isa ka plastic sachet sang napatian Shabu gamit ang 6,900 nga by bus money. Dugang nga na-recover sa iyang paginakop ang 20 pagid ka plastic sachet sang napatian Shabu. Kagiban pa nga mga non-drug evidence. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Police Captain Marlon Perez, officer in charge ng La Paz Police Station, ginpayag sini nga masobraman isa ka bulan ang ilang monitoring antes ginkasang nasambit nga operasyon. Ating ibang informant, itong si Git na to ay taga Bacau at Esperanza. So ang pinakalitis nating na-receive na information is si Git ay isang call center agent sa may Pavia. So ito nga, nakita natin sa mga information na na-receive natin, isa lang yung modus. So nakuha natin ito, napatunayan natin na yung information na nakuha natin ay isang tao. Dugang pa sa ngepe, nabudlayan ini sila bangod nga lain-lain nga barangay ang ginadala nga address ng sospetsado. Kag nagabaligya ini sa Shabu sa 3 ka distrito sa siyudad sang Iloilo. Ginabanta sa 62 gramos na na-recover nga suspected Shabu. Kag mayroon sa estimated market value nga 421,600 pesos. Balita nagikan sa distrito sang La Paz. Ako si ka-K5 Eric Canizares para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.